Brad Godfrey, Sister Dina, upod siyang iyang mga kabataan, iyang mga apo Ginoo, upod siyang iyang nga Iloy, ikaw gid Ginoo sa kay Maribel, ikaw gid Ginoo magpakamaayo sa bilang instrumento Ginoo sa padayon sa imong nga ministry. Gid sini nga fellowship Ginoo nga sa amon pag hinunanon Ginoo maka share kami kung ano ang mga bagay nga ginhimo nimo sa amon bilang instrumento Ginoo sa paghimo Ginoo sa imong tagsa kamong hilikoton. Kani Lord, madamo pa kami kung tani nga dapat i-share na nungod sa imong pulong Ginoo. Apang kulang kami sang tion. Apang salamat Ginoo nga gintagaan mo kami sang oportunidad. Although Ginoo nga hindi man masunsun Ginoo nga gini. Pang nakapati kami Ginoo nga isa ini kabugay nga imo gin pakamaayo sa amon. Lord, kabay pa nga padayon ikaw nga magakabuhi sa amon. Ilabi ni Ginoo sa tagsa ka mga hilikoton, may mga nagakalayan kami Ginoo nga mga ministry Ginoo. Kabay pa nga sa imo grasya kag kaluoy, mangin mabinungahon kami Ginoo. Kag inatanan nga bunga mapamatud-an Ginoo. Nga sa amon pagkabuhi iaragid ikaw Ginoo nagaupod sa amon. Gani ginapabugal namon ina Ginoo sa imo tubangan. Na kun hindi bangod Ginoo sang imo pagpanghikot sa amon, hindi namon mahimo Ginoo kung ano man ang mga kadalag-an nga nahimo namon Ginoo sa imo tagsa ka mga hilikoton. Lord, salamat sang kusog, sang kabuhi, kag sang grasya Ginoo nga nagaabot sa amon. Salamat sang proteksyon Ginoo nga padayon nga imo gin pakamaayo sa amon upod sa amon tagsa ka. Lord, karon sa hapon may radio ministry kami Ginoo. Lord, pangunahi ang tagsa-tagsa nga mga nagapamahati Ginoo sa sining programa Ginoo. Kaya nagapati kami nga ginagamit man nimo Ginoo ang airwaves sa pag share Ginoo sa ang maayong balita na nungod sa kaluwasan paagi kay Kristo. Gani Ginoo i-sustain ang among kusog, ang resources Ginoo nga mga kinanglanon. Kaya nagapati kami amay nga hindi man mahapos ang paghimo sa sining nga mga hilikoton. Apang kun ikaw Ginoo padayon nga nagakabuhi mon ano man ang mga sahi Ginoo sa mga kabudlayan kag mga kabugatan nga amon ma-experience Ginoo. Wala kami nagakalingkang kundi hatag namon Ginoo ang initanan kag ginatugyan namon sa imo. Kay ikaw lang gid ang Dios nga makapaatag sa amon, kahatag sa amon sa pagtungkad Ginoo kung ano ang mga mensahe nga imo ginapalambot sa amon. Rason Ginoo nga nagakatabo ini Ginoo sa amon palibot. Gani ipreserba Ginoo ang amon kaluwasan, pabakura Ginoo ang pagtuo, kag liwat Ginoo ginapangayo namon ang imong Dios nun nga bendisyon sa tagsa-tagsa sa amon sa ngalan sang amon.
natin dira sa page 12, no? Or pahina